Kini ang GMA Regional TV Early Edition. Ang abilidad kag mga ihibalo parte sa mga habak. Herbal medicine kag ang mga ginagamit nga pangtabog sa mga malain nga elemento sang isa ka negosyante kag practitioner nga si Lourdes Laurea. Iya panatun-an halin sa iya lolo nga ginpanubli sang iya mga ginikanan. Hindi lang ini negosyo para sa ila nga pamilya halin sang una, kay sila mismo ang nagapati kag nagaubra sang ila mga produkto. Suno gani sa iya, bisan sa ila adlaw-adlaw nga pag-abri kag pagsira sang ila negosyo kag puluyan, hindi gid mahimo nga wala sang tuob kag pangamuyo gamit ang insenso agud masiguro nga maayo ang lakat sang ila pagpangabuhi. This morning mga kapuso, tutukan naton kung paano bala magtabog sang mga malain nga mga elemento kung mga espiritu sa aton mga panimalay, di gani sa aton mga opisina. Tutukan naton ang pag-obra sang mga habak, panaming, kag ang paggamit sang insenso. Magiging po naton ang isa ka traditional healing products maker gikan diri sa Bacolod City, si Madam Lourdes Laurea. Hi, good morning, and welcome to GMA Regional TV Early Edition mayong aga. Good morning, Sir Adrian. Good morning, Bacolod. Good morning sa early edition. Madam, paano ka man bala na linya sa ining sahi sang pagbaligya sa mga habak, mga panaming kag mga panabog sa mga malain nga mga espiritu? Ang linya ko da kay halin sang akon nga lulo nagabaligya na ni sa nga daan sang mga herbal medicine sa mga bulong-bulong. Tapos ang ako nanay naman kag tatay sa Iloilo amo na ni ang amon baligya na namuklatan ko na bala nga amo ni amon nga baligya ti damo na ko na nahibaluan parte sa mga traditional ta nga bulong. Ang pamangkot, ano bala ka-epektibo ang imo mga panaming kag mga panabog kaangay sa mga kamangyan kag mga insenso? Ang kamangyan, kalabanan niya gagamit kidman ang mga babaylan o kung manubulong o kung nagapabulong sila. May ara makasalapay ka, namununuhan ka o kung may mga katul-katul ka, ti dapat magtuog gid sang kamangyan kay amo na ang daw kwan nga ano ka bala nga pasensyahon ka kung natandog mo sila. Kagang sa insenso naman, ako kada abre ko di sa akong store na mga muyo gid ko na una. Tapos ko pangamuyo, matuog gid ko na yung insenso ya na ang grasya masulod na muna nami man siya sa negosyo. Ang insenso kung ang bata mo daw nagapasingit o kung daw hindi katulog, may ara na ginamix kami nga daw tulog-tulog naman. Kung ang bata nga daw nagapisik, kuragmang, ang ginabutang namo naman kugang-kugang. Ipares mo na sa insenso. Amo na siya. Tapos kung ang negosyo naman, ang insenso, may ara kami ginabutang tagupaypay, salindogok, tagihumok, para gina sa negosyo kamay-kamay, mamo na sa kadamo na sila daw pito na sila kaklase, mga pang-amigo, na kadamo, naibutang sa insenso. Now let's talk about kung paano ini ginaobra kag more importantly, sa diin man inihalin. Ang insenso kag kakamangyan, wala man na siya ginaobra. Ang insenso kay ara na sa kahoy mo. Bali daw natulo na siya sa kahoy, ti amo naman na ikwaon kag amo na inikwan ito. Ang kamangyan naman ara na sa dalom, pwede mo na siya makuha. Ang kalabanan ang ako niya mga gamit di, ang ako niya ginabaligya di, kalabanan antike ginin siya halin. Ba madam, kaswerte sa imo pagnegosyo. Sigurado, isa man ini kapamatuod nga epektibo ang imo mga ginabaligya nga panaming kag pangtabog sa mga malas. Oo, epekto gidya sa akon kay sa una 1993 gani halin ko din nagbaligya sa sidewalk. Dirai amo na tuob. Amo lang gid nang baligya ko. Duwa lang gid na iya kadangaw. 2005 nag-single mama ko for 11 years. Dadlo-adlaw ka na panuog nga salig kagigagad nga mapa-eskwela mo mga bata mo, mapakaon mo, mapailisan mo mayo, mahatag mo tanan mga kinanlanon nga bilang nanay na kagtatay mo na bala. Ti tananan hatag ko gid sa mga bata ko. Na mo pasalamatan ko gid kay God kag okay na ko subong diri nako. Ako gid ya nakabatsyag gid nga ang ginabaligya kuya
nang epektibo gid basta ang imo nga pagtuo pagsalig kay God ara gid jaya ihatag gid na iya. Sa mga pareho nga nagapati, kag sa mga nagahambal, wala kami nagapati. Respeto ang kinahanglan mga kapuso. Kabay pa nga nahatagan kita sa mga nagkilailain nga tips sa good mas mapamaayo ang aton pangabuhi. Once again, Madam Lourdes Laurea. Madaming aga, salamat. Good morning. Salamat. Tutok lang mga kapuso kayong fashion designer nga makachika ni Kapuso Kate Univilla sa Bistok ang inyo na makilala sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kun aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.